Bombo Business News. Kabombo ginpatuman subong aga ang mixed adjustment sa presyo sang oil products. Sa diesel, kabombo may saka ang presyo sa liwat. Mayara sang price hike sa diesel nga 1 peso and 57 centavos tubtob sa 3 pesos and 57 centavos per liter sa liwat. Piso kag 57 centimos tubtob sa 3 pesos kag 57 centimos sa kada litro. Sa gasolina, mayara man sang saka nga 25 centavos. O kung sa iban, posible mayara sang decrease o kung rollback nga 1 peso and 75 centavos per liter. Sa kerosene, mayara sang saka nga 1 peso and 70 centavos tubtob sa 3 pesos and 70 centavos per liter. Sa liwat, sa kerosene o kung gas, mayara sang posible saka nga 1 peso and 70 centavos tubtob sa 3 pesos and 70 centavos per liter. Yari naman ang tupan sang presyo subong nga semana. Sa diesel, yara na ang presyo sa 53 pesos and 10 centavos tubtob sa 85 pesos and 46 centavos per liter. Sa gasoline, 71 pesos and 99 centavos tubtob sa 92 pesos and 79 centavos per liter. Sa kerosene, 90 pesos and 54 centavos tubtob sa 103 pesos and 48 centavos per liter. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Ining exchange rate, yan base sa closing transactions ng Bankers Association of the Philippines, ukon BAP, kag sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ukon BSP kahapon sa hapon. Wala sang transaksyon. Ukon mag-resume subong aga ang transaksyon. 61 pesos and 49 centavos ang bayad ng isa ka US dollar. 7 pesos and 83 centavos ang Hong Kong dollar. 47 pesos and 57 centavos ang Singapore dollar. 16 pesos and 36 centavos ang Saudi Riyal kag 70 pesos and 28 centavos bayad ng euro.